Sa number 5, Bacolod Traffic Authority Office magapatuman na sang towing and clamping ordinance sa may dalan sang Lacson sa MassKara Festival. Handa na mga signages para sa towing and clamping ordinance nga natalana ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office kadungan sa pagsugod sa MassKara Festival sa Oktubre. Suno sa kay Police Major Junji Liba, ipamutang nila ang signages sa highway sang Lacson Street, halin sa nasakpan sa Barangay Bata, tubtob sa Lacson Street Extension, kung sa diin gintalana ang mga tow-away zones. May ara man sang existing nga no parking ordinance sa Lacson Street. Ang towing kag clamping ordinance kabahin sang tikang agud mapaiway ang obstruction sa dalan nga masami kabangdanan sa paghinay sang lakat sang trapiko sa syudad. Halin sa 300 tubtob 1,400 pesos nga penalidad, ginpasakaan man sa syudad ang multa sa masobra 3,000 pesos para sa mga salakyan nga madakpan sa mga tow-away zones.